Ginahulat pa sa Iloilo Provincial Government ang listahan gikan sa Department of Education na kon DepEd 6 sa mga atleta gikan sa probinsya sang Iloilo nga nakapauli isang medalya gikan sa Palarong Pambansa 2025 nga ginpatigayon sa Ilocos Norte. Suno kay Mr. Ray Caberles, ang Sports Development Officer 4 sang probinsya, tion nga ma-validate sang DepEd 6 ang listahan, hindi lamang ang mga atleta kundi lakip man ang mga coaches kag mga chaperone ang makabaton sang cash incentive gikan sa lokal nga Pangulo. Dugang pa sa natungdan kung makapauli isang gold o kung bulawan nga medalya ang isa ka atleta, magkakuha ini sang 8,000 pesos. Samtang 6,000 pesos sa silver medal kag 4,000 pesos sa bronze medal. Sabay naman sang coaches kung anong pinakataas nga medalya sang atleta nga gin-coach sini, equivalent ini sang iyang makuha. Kung chaperone naman, ining makabaton sang cash incentive nga katunga sang balor sang nako nga cash incentive sang isa ka coach. Dugang pa ni Caberles, samtang wala pa nakahatag ang ahensya sa probinsya sang official list, ginahanda na ang ginapain nga budget agud nga gilayon nga ma-release kung kinahanglanon na. Ini si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera